May TC epektibo gid. May TC mabaka sa mga butika. May TC ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa May TC, grabing epekto, inuras lang nadula na dayon ng ako ni allergy. May TC mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod siya lang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatilo sa imo atay. Basta tilo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamig ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatilo sa imo mahigko nga dugo nga sa masami. Amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
Bandera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 6:07 sa aga. Oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Yari na ang mga balita. Miyerkules, Hunyo 25, 2025. Mga ka-K5, mabatyan kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatyan man kita worldwide, pinagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginaduloong sang DTX 500. Kung nagalingin ang ulo mo, mataas sa imong blood pressure, tumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. House Prosecution Team dismayado sa sabat ni Vice President Sara Duterte sa summons sang impeachment court. Rape suspect sa Tubungan Iloilo, Aljan Halbuna, positive sa drug test. Duha ka insidente sang pagkalumos nagluntad sa syudad sang Iloilo kahapon. Regional. Duha ka mga balay sa Pontevedra Capiz na sunog. DTX 500. Sa Benguet, 3 ka mga minero natampukan sang duta sa minahan. Balitang National. Marksmanship training sa mga pulis nagsugod na. Balitang National. 31 ka mga Filipino nga naipit sa giyera sa Middle East nakapuli na sa Pilipinas. Balitang International. Espiya sang Israel ginbitay sang Iran. Balitang Negosyo. Presyo sang petrolyo sa world market nagnubo na subong nga adlaw. Balitang Sports. Sa tennis, Alex Iyala nakasulod na sa ikaduhang round sang 2025 Eastbourne Open. Balitang Entertainment. Aktres kag social media personality nga si Ivana Alawi nagpahayag nga hindi siya home wrecker. Balitang Extra Special. Asosasyon sa mga palahubog sa Pungsod, Ghana nagprotesta sa kamahal sang presyo sang ilimnon. Bot sa lingosin na nga, hindi na ko mag-inom
Kumusta naman yung mga miyembro sa asosasyon sa mga palainom diri sa Pilipinas? Ginagwanta nyo lang. 6:11 na sa aga. It's coffee time, Sir Jesse James Carvilles. Sa birthday boy nga si Sir Daniel Ricabar, alias Tonton. Sir Tonton Ricabar, birthday greetings from Sir Jesse James Carvilles and Ma'am Selfa Carvilles, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Jean Ray Siman, kay Ma'am Apple Camari Siman sa Barangay Sambag, Saraga, Iloilo, Sir Dan Lapatha Calvo, Ma'am Celine, Sir Alan and Ma'am Terry Grace Calvo sa Maribuyong, Dueñas, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Gingging Habilosa, Ma'am Lorena, Ma'am Idang, Pangapena, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Dismayado ang House Prosecution Team nga wala direkta ginsabat sang kampo ni Vice President Sara Duterte ang writ of summons sang Senate Impeachment Court. Suno kay House Prosecution Spokesperson Attorney Antonio Bucoy, sa baylo nga sabton ang maligasyon nga nasaad sa Articles of Impeachment, ginapaliko sang kampo ni Vice President Duterte ang issue. Gininambit ni Attorney Bucoy nga gisentruhan sang kampo sang Vice Presidente sa pagpasa sang answer ad cautelam ang procedural issues kung saan ginapamilit ang pag-dismiss sa impeachment complaint bangod ginapahayag nga naglapas sa 1-year ban rule. Suno kay Attorney Bucoy nga ang tikang sang kampo sang Vice Presidente ang malayo sa ginpahayag sini nga mangin bloodbath ang impeachment trial. 6:13 na sa aga, subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid sang Robinson's Place, Haro, 8:00 sa aga bukas na hasta 5:00 sa hapon. Sa Pasig kag sa Kalinog, free consultation kada Lunes kag kada Huwebes. Kag sa Klinika Miag-Aw Branch kada Domingo. Naghalong sa Peke kag DTX 500 kag ginalibod sa kabarangayan. Bakal direkta sa product centers agud masiguro nga epektibo. 6:14 sa aga, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Mga ginikanan, antes magpadulong sa eskwela na inyo kabataan subong aga, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. Sa mga nag-edad isa ka tuig tubtob 15 anyos, mga dalagita kang solterito para hindi sila masakiton. Balitang lokal. Balitang lokal. Sa kaundan sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Nagpositive sa drug testing si Aljan Halbuna, ang suspect sa pagpatay kay Candy Tabandad, 18 anyos ng edad, sa Barangay Ingay, Tubungan, Iloilo, sang Hunyo 17. Sa affidavit, ginpahayag sang suspect nga nagamit siya sang ginadumlian nga druga antes ginhimo ang krimen. Madumduman unang nga ginpanginiwala sang suspect ang paggamit sang druga. May pilaman ka interview nga ginako niya kag sang napasakaan na siya sang kaso. Iyan naman nga ginpanginiwala. Apang sa results sang drug testing, nagwa nga positive sa paggamit sang illegal drugs ang suspect. Base sa autopsy results sa bangkay sang biktima, positibo ini nga ginabusuhan sexual. Sa kaangot nga balita lokal, rape suspect sa Tubungan wala sa badak report sang PNP. Ka K5 Aaron Refugio sa report. Wala sa listahan sang kapulisan nga nagaduso sang illegal nga droga si Aljan Halbuna ang self-confessed suspect sa pagbatay kay Candy Tabandad sa Hunyo 17. Suno kay Police Captain Alberto Manghilimutan Jr., ang hepe sa Tubungan Municipal Police Station, wala sa ilalistahan ng suspect ka nagabaligya sang illegal nga droga. Kagula man sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ko ng Badak, pahayag pa pagpanunod sa barangay lamang ang kalabanan nga ginareklamo batok sa iya. Una naman niya ginakos ang suspect nga antes niya nahimo ang krimen na gamit sa sang sabu. Samtang nagpositibo naman ini sa ginpatigayon nga drug test. Ang sabi sa mga report sa nga suspect wala ni sa report sa sa mga sa previous year wala siya madala sa lista sa Badaw. Kag mga ka-K5 matandaan nga kahapon ni adlaw Hunyo 23 napasaka na ang kaso nga rape with homicide patok sa suspect.
Balita nagikan sa probinsya sa Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa DTX. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Sulay Basha Festival 2025 sa Sara, Iloilo, gindugukan sang linibo ka mga tawo. Reggie Di Mayo sa report. Mga ka-K5, gindugukan sang pila ka mga pumuluyo ang selebrasyon sang Sulay Basha sininga tuig sa Banwa sang Sara. Nagdugok sa Banwa sang Sara ang masubra 20,000 ka mga tawo nga nagupod sa pagselebrar sang Sulay Basha Festival 2025 Martes, Hunyo 24. Sa exclusive interview sang K5 News FM Sara kay Mayor John Onic Aying, ginpahayag sini nga halos nagdoble ang numero sa mga nagtambong subong nga tuig kung ipaanggid sa nagligad nga 2024 nga nagdangat sa 17,000 ka mga tawo. Lakip sa highlights sang kapistahan amo ang sadsad kag ang tradisyonal nga basyahanay. Nagpasalamat naman si Mayor Aying sa tanan nga nagbulig agud mangin madinalagon ang kapistahan halin sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno, mga lokal nga organisasyon na narisari nga sektor kag mga stakeholders nga nagpakita sang ila suporta kag aktibo nga partisipasyon. Nahibaluan nga ginasaulog sa mga pumuluyo sang Sara ang kapistahan ni San Juan de Bautista kada ika-24 sang Hunyo bilang pagdumdum sa patron kag simbolo sang pagtuo, paghiliusa kag kasadya sa bug-os nga banwa. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Kapistahan ni San Juan de Bautista masadyang agin celebrar sa Barangay San Juan, Molo. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, malipayon nga din sa ulog sa mga taga-barangay San Juan ang kapistahan ni San Juan de Bautista paagi sa pagbasya sang tubig sa mga nagalinapay sa ilayang nga area. Mga ka-K5, doon mo naglaginamba nila kung di kaya gusto nga mabasa, hindi ka rin maglabay sa ilang halagyan, mga ka-K5. Nahibaluan nga kinaandan na sa mga Pilipino ang mangbasya sang tubig sa dalanon sa adlaw sang kafiestahan. Agud indi mabasa ang iban nga manuglabay, ila gintabunan sang trapal ang mga jeep nga ila ginasakyan ng laksang pertahan kag nagsuksok sang jacket ang iban nga motorista. Samtang ginparada naman ang imahe ni San Juan de Bautista sa lugar kag wala naman sang may nagpangakig o kun napikon bangod sa kinaandan nga pagbinasyahana. Inis K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Tired All the Oras Time? dulong sang DTX Coffee Mix. Sa imong breakfast sa sining oras, Ma'am Girlie sa Larosan Sanoy, Sir Michael Blasicelis, ipadulundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Dismayado kagin ko dina sang netizen ang kaangay pagbasto sa rider nga India National nga naglabay sa San Juan, Molo, siyudad sang Iloilo, kadungan sang kapistahan kahapon June 24. Wala na namian si May sa pagtrato sa foreign national nga makapila ka beses sa ginbasyahan sang tubig kagintakloban pa sang balde ang ulo. Kasakit matsagon suno sa babayi nga nahimo ini sang mga Pilipino sa isa ka pangayaw. Hatag sang konsiderasyon kag respeto. Sa dugang pangabalita lokal, patay ang duha ka mga biktima sa separado nga insidente sang pagkalumos sa syudad sa Iloilo kadungan sang kapistahan sang San Juan, Hunyo 24, 2025. Una nga nakitaan nga nagautaw-utaw sa Rizal, Lapu Sur, pasado launas sang hapon si Arnold de Gracia, 61 anyos, nga residente sang Progreso, Lapus. Ining nakainom sang makahulubog ilimnon kag ginapatihan nagapamiesta pa sa Libertad, Lapus. Samtang pasado launas sang hapon, nalumos patay man si Rodel Harte, ang 31 anyos, nga taga-Antique nga nakiinom sa mga tumandok bangod fiesta. Tuman man ini kahubog sang naglangoy
Hinay sa baybay sa diin nakitaan sa CCTV footage nga nagtumbo pa ini sa tunga. Ginpayag nakitaan na gid lamang ini sa mga menor de edad nga nagabura ang baba kag hinali lang nga nadula. Pasado 5 naman ini sang nakitaan nga wala na sang kabuhi. Las 6:21 sa aga, oras sulong sang DTX Beauty Soap. Sa imo nga pagbaligo sa sining nga oras, ipanghabon ang DTX Beauty Soap. Nadanlog kag nalumos ang tricycle driver nga si Arnold de Gracia, 61 years old, residente sang Progreso, Lapu, siyudad sang Iloilo. Ini ang nasapuan nga bangkay sa Zone 1 Rizal, Lapu Sur, alauna kahapon. Base sa mga residente, nakitaan pa ini alas 7 sang aga nga nagapahulom tungod fiesta ni San Juan. Nadanlog ini sa hagdan sa Esplanade sa kilid sa isa ka restaurant nga sakop sang Rizal, Lapus. Sa diin nabilin pa ang bayo, relo, tsinelas kag artificial nga tiil tungod nga ini ang kumpol. Ang biktima ang anay overseas Filipino worker. Naglawig sang 4 ka oras ang pagpangita kay Rodel Harte, 30 anyos, nga lalaki humalin sang nalumos ini samtang nagapaligo sa baybay sa Rizal, Palapala 2 City proper, Iloilo City, pasado launa sang hapon. Ang biktima nga si Harte ang residente sang poblasyon 5 Hamtik Antique sa diin. Nag-inom tungod sa fiesta sa mga lugar, nagpaligo sa baybay kag nag-uba pa ini sang short apang wala na makabalik pa. Una nga ginpatihan nga nagpauli ini apang tungod nga nabili ng iyang bag, nagduha-duha na sila sa karon nga ginbululigan ang pagpangita sang mga residente. Nagtawag ang mga opisyales sa Philippine Coast Guard kag iban pa nga responder sa diin pasado 5 na sang makitaan nga patay na. Las 6:23 sa aga, oras sulong sang DTX 500 sa San Enrique. Patay si Noel Labrador Sr., 73 years old ang edad, sang barangay Iprog, San Enrique, Iloilo, matapos nga ginanod sang nagadaludo nga tubig sa suba. Sunod kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hepe sang San Enrique Police Station. Nagatrabaho sa uma ang biktima kag naglawig sa iya karabaw. Sang nagtabok ini sa suba, mabaskog ang ulan kag daludo sang tubig. Nakitaan ang bangkay sang biktima kahapon sang hapon. Sa dugang pa nga balita lokal, ginamonitor pa sa karon sang Public Employment Service Office sa Confeso, Iloilo City ang numero sa mga OFWs nga yara sa karon sa Middle East kag posible maipit sa nagapadayon nga giyara. Suno kay Gabriel Umadhay, ang head sang Peso, Iloilo City, gina-check nila mga OFW sa Middle East kung bala may luyag magpauli sa syudad sang Iloilo kasunod sang giyera. Dugang pa ni Umadhay nga humalin sang tuig 2019, wala na sang Iloilo City-based OFWs ang nagpadulong pa sa Middle East. Samtang sa piyang kabahin pa dayon sa gihapon ang recruitment sang Peso, Iloilo City sa mga luyag nga magpadulong sa Middle East. Base sa monitoring sang Iloilo City Government, nagapabilin nga hilway ang mga OFW nga Ilonggo sa Israel. Las 6:25 sa aga, Iloilo City Government nagapanawagan sa mga himata sa Ilonggo OFWs sa Middle East na magkikangot sa ila opisina. Jenjen Kaoyonan sa report. Nagapanawagan ang Public Employment Service Office sa Iloilo City sa mga himata sa mga Ilonggo nga overseas Filipino workers nga makipag-angot sa Peso, Iloilo City nga ara sa pungsod nga may gera agud mahibaloan sang city government ang ila status sa tunga sang nagapadayon nga kinagamo. Suno kay Mr. Gab Umadhay, head sa Peso, Iloilo City nga paagi sa mga pamilya, sila makakontak kag makamonitor sa mga OFWs nga naipit sa gera sa Middle East. Dugang pa sa natungdan matapos ang natabo nga pagbomba sa Qatar, ginatinguan sa ila opisina nga mahibaloan ang status sa mga OFWs nga nagaobra didto. Sa karon bukas sa gihapon ang opisina sa Peso, Iloilo City sa mga OFWs nga luyag magpuli sa syudad sa nagapadayon nga giyera. Sa karon bukas sa gihapon ang opisina sa Peso, Iloilo City sa mga OFWs nga luyag magpuli sa Iloilo City sa tunga sa nagapadayon nga giyera.
Ginaimbitar gid naton ang tanan nga pamilya no sa mga himata sa aton nga OFWs nga ara sa areas in conflict. Makig-angot sa among opisina nga sa Iloilo City para sa gusto magpabulig sa repatriation. Report nagikan sa syudad sa Iloilo ini si K5 Jenny Kauyo ng para sa kampiyon nga balita sa Servisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Ang ining balita ang ginaduko sa inyo sa Regional DTX Coffee Mix. Las 6:26 sa aga, oras dulong sang DTX 500 D3 Bayo kag Mighty C. Duha ka mga balay sa Pontevedra Capiz na sunog. Jolito Borda sa report. Totally burning isa kabalay, samtang partially damage ang isa pa sa nagluntad nga sunog sa barangay poblasyon ni Lawod, Pontevedra, Capiz. Gintupok gid sa kalayo ang balay ni Ana Burata D nga human sa mixed light materials. Rason nga ini ang madasig nga ginlamon sang kalayo. Suno sa mga residente sa lugar, nakita na lamang sa mga ini nga gintupok na sang kalayo ang balay sang pamilya D kag madasig nga nagpanawag sang bulig. Samtang nadalahig naman ang balay ni Gemma Barugo kag nagtuga sang partially damage. Gilin maniningan na respondihan sang katapo sang Pontevedra Fire Station, mga kaiping nga municipal fire station, kag fire volunteers. Sa karon, padayon pa nga ginaimbestigaran sa Bureau of Fire Protection Pontevedra ang ginhalinan sang kalayo kag kahalitan sa duha ka mga panimalay. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. Balitang Regional. Sa Bacolod City, lalaki nga nagpagunting, wala nagbayad, nangawat pa sang motorsiklo sang barbero. K5 Berto Gakit sa report. Isa ka lalaki ang nagpagunting sang iyang buhok diri sa may barbershop nga inay diri sa may Bacolod. Wala nagbayad. Sos, ginkawat pa sini ang motorsiklo sang barbero. Wala ginaglaom ang barbero nga ini, nga ginsalisi ini siya sang kawatan nga mismo customer niya nga nagpagunting. Istorya ni Kiet Sartega nga alas 8 sang aga may customer ini siya nga lalaki nga nagpagunting. Nagpaandam pa kuno ang lalaki nga maghalong ini siya sa kawatan. Pagkatapos ang gunting, naglisin siya ang kawatan nga magpasinsilyo bangod bilog ang iyang kwarta. Apang pila ka oras ang nagligad, wala na ini nagbalik. Balya ko no kay bilog yung kwarta. Hindi, nag-ano pa sa gali sir, nagpa-upod pa CR, mangkot sa kondin CR, mamangihi siguro. Tapos, yun, ko sa sir tingala ko sir, sige sa balik, siling ko may motibo ni siguro ay. Tiyan mo to sir, pag ano, balya ko no, pasinsilyo sa kay bilog Bilog iya kwarta. Gingwaan sang barbero kag nadiskubrihan niya ang motorsiklo nga wala na kag nakawat na ini. Ginlantaw sini ang CCTV kag dito nakita niya ang customer niya nga wala nagbayad ang nagkuha sang iya motor. Yung istorya sa kuno sa halong pa kuno sa mga kawatan sir. Ha? Halong ko kuno sa mga kawatan di damo kuno ng kawatan di. Damo kawatan. Ay wala nag-expect nga ikaw gali kawatan niya. Wala gyud. Nagkabayad siya? Paano siya nakakuha? Wala siya nagbayad sir kaya mo nagani sa rambal. Ya mga pasinsilyo lang sa kay bilog ko yung kwarta mo. Ginguyod sang kawatan ng iya motorsiklo. Mensay isang barbero sa kawatan. May gon din yaman kagundin mo yung dala motor ko. Hindi ko lang kay importante sa akong inabudlayan ko na mong. Bisyan na lang kaluoy mo lang sa akon. Gunting mo, why na to kaso tani mo. Pilang gunting ha? 70 lang na. 70 pesos nga gunting. Opod, kay K5 Martin di maisip sa patrol. Ako si K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Ang rason? Natampukan sang duta sa Minahan. Yari ang report. Patayan ang minero ang matabunan ng lupa habang sila ay nasa loob ng barong-barong na pansamantalang tirahan na mayroong 100 metro ang taas mula sa gumuhong lupa sa Barangay Camp 5, Akupan, Barangay Virac, Itogon, Benguet. Halos inabot ng 2 oras ang rescue operation kung saan naging pahirapan ito dahil sa malalaking batong gumuho bago nila natagpuan ang 3 minerong natabunan dakong alas 6:30 ng gabi noong Hunyo 22. Naitakbo pa sa pagamutan ng mga minero ngunit ideklara silang dead on arrival. Nasugat
nasugatan naman sa insidente ang isang 16 anyos na lalaki matapos itong makatakbo at masugatan dahil sa mga nagdaglagang bato para sa Balitang Regional. Ito sa K5 Crystal Barcoma para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Sa Northern Mindanao, laborer nga naghimulos kag nagpabusong sa isa ka minor de edad, arestado. Ka K5K Boscaino sa report. Arestado ang laborer na humalay at binuntis ang minor de edad na anak, kilala si alias Daniel bilang top 4 most wanted person regional level dahil sa qualified rape. Sinerve ng Kadingilan Municipal Police Station ang warrant of arrest laban sa 40 anyos na suspect sa Kadingilan, Bukidnon. Wala itong bail bond. Ginahasa ng suspect ang kanyang 16 anyos na anak buwan ng Setyembre taong 2024. Maliban dito, may kasong murder ang suspect ngunit binasura matapos siyang isinailalim sa probation. Sa ngayon, nakakulong na si Daniel sa Kadingilan Police Station. Ako si K5K Boscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:32 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Ginsuguran na ang second phase sang Marksmanship Enhancement Training sa matinawo sang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group so kon PNP IMEG. Suno kay PNP IMEG Director Police Brigadier General Bernard Britton nga ang live fire exercises ay kaduwa nga tikang sang marksmanship enhancement kung sa diin dapat nga ma-apply sang mga pulis ay natun-an sang nagpakigbahin sila sa unang phase sang initiative nga dry fire training. Paagi sini ginalauman nga mas mahanas pa ang mga pulis sa husto kag luwas nga shooting techniques, pag-uyat kag pagtaya sa karamas. Katuyuan man sang tikang nga masiguro nga ang mga pulis nga magaresponde sa emergency ang sagad sa paggamit sang posil kag handa nga magresponde bisan anuman ang sitwasyon. Sa dugang pangabalita national, nakaabot na sa Pilipinas ang 31 ka mga Filipino nga na-repatriate humalin sa Middle East Martes ang gabi Hunyo 24 tuig 2025. Ginabi-abi sila sa mga miyembro sang Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA, Department of Migrant Workers o kon DMW, kag iban pang ahensya sa Ninoy Aquino International Airport. Ang 31 ka mga OFWs ang ginalakipan sang 26 ka mga Pinoy humalin sa Israel, 3 humalin sa Jordan, kag isa naman humalin sa Palestine kag Qatar. Sila ang unang batch sa repatriated Filipinos humalin sang nagumpisa ang kinagamo sa Israel kag Iran sang Hulyo o kon Hunyo 13. Las 6:34 sa aga, oras sulong sang Klinika DTX 500 with Ampalaya Lives with D-Sugared Sugarcane Extract. Nakabalik na sa Pilipinas si Vice President Sara Duterte pumalin sa iya personal trip sa Melbourne, Australia suno sa Office of the Vice President. Suno sa OVP, nagabot ang Vice Presidente sa Ninoy Aquino International Airport alauna 10 ang hapon, June 24. Sa din siya ang sakay sa Philippine Airlines Flight PR210. Nagpadulong sa Australia si Vice President Duterte agon magtambong sa iyagin pangunahan nga Free Duterte Now Gathering sang Hunyo 22. Kag subuman pangunahan sini ang 2025 Kasarilyaan event nga isa ka annual Pride Reception sang Office of the Vice President sa Fernando City, Pampanga, subong adlaw, June 25. Sa katapusan nga balita national, wala pa sang mando malin sa Department of Justice agod pangitaon ang mga nadula nga mga sabongeros. Ining pahayag ni Navy spokesperson Captain John Percy Alcos. Sang sini ang ginpamangkot angot sa una nga pahayag sang DOJ nga posible sila mangayo sang bulig sa technical divers sang Navy kag Philippine Coast Guard o kon PCG. Dugang pa ni Alcos, wala pa sila nakabaton sang formal
formal nga request halin sa DOJ apang handa man ang Philippine Navy nga magbulig sa ibang nga ahensya sang gobyerno. Nahibaluan nga isa sa 6 ka mga akusado sang security guard sa pagkuha sang pila ka mga sabongero ang nagpahayag kung sa diin ginlubong ang mga bangkay sini kung madumduman. Ginkumpirma sa otoridad nga may ara sang 34 ka sabongero ang ginreport nga missing sang tuig 2021. Las 6:36 na sa aga. Kung nabudlayan ka magpamuhin, tumar na Klinika Spore Biotics. Subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Good morning, blessed morning sa Lars Vulcanizing Shop sa Tansa City Proper. Sir Lars, Tansa, Timawa City Proper. O gawang nga lang tingog ni Alexa ho. Sa Lars Vulcanizing Shop. Magpabulkit bala ka mo. Para ka sigurado nga perfect. Why sungaw? Lars Vulcanizing Shop. Gayum-yuhom gid sila. Mga sir, naka-prayer si tamol na kamo. Tumar na D3 Bio kag Mighty C. Blessed morning kay Papa Ben. Kay Sir Rodney Sudad, Pastor Rodney Sudad sa Puntok Lemery, Iloilo. Tita Merlinda Velete, Sir Jerome Velete sa Simon Lides Maharo. And advance birthday greetings to Tita Merlinda Velete. Lapit na lang. Upod kay Mami Panik Pinggason. Maihaw sila pato kag pispis. Robert Ligaspe, good morning sir. Mami Idang Bernil, very good. Answered prayer, Ma'am Lorena. There's power in prayer. Muna nga do not belittle prayer. We may sound badoy. Adlaw-adlaw ang hala, pangamuyo. Sino na niya si Ted? Pulo pangamuyo lang pinimibaba niya. It's not about Ted, it's all about Jesus. Good morning kay Tita Pearly Verdejo. Tita Pearl, kumusta ka na? Kay Ma'am Sharon May Verdejo Baikin. Ma'am Sharon May Verdejo Baikin sa Barangay Likuan, Barotac Nuevo, Iloilo. Mami Ubang Bilhira. Mami Ubang, hindi ka mag-absent sa Domingo ha. Kay Sir Jing Bagatnan, Sir Jelonel Glory, good morning. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Iran, ginbitay sang Iran ang lalaki nga napamatud-an nga espiya sang Israel. Sunod sa korte sang Iran, ginbitay si Muhammad Amin Madavi Shayetesh sang Lunes, Hunyo 23. Bangod sa iya intelligence cooperation sa Zionist regime nga ginatawag sang Iran sa Israel. Ginpahayag nga may connection si Shayetesh sa Foreign Intelligence Agency sang Israel nga Mossad. Base sa human rights group, ang Iran ang nagapangaduwa nga ginakabig most prolific executioner sa bukos na kalibutan kasunod sang China. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, wala na punggan nga mamuyayaw ni US President Donald Trump bangod sa paglapas ng pungsod Iran kag Israel sa ceasefire. Suno kay Trump, bangod sa kadugayon sang ginamo sa tunga sang duha ka pungsod, wala nang mga ini kabalo sang ila ginapang obra. Kung madumduman, naganon siya si Trump sang ceasefire agreement Martes, Hunyo 24 sa tunga sang Iran kag Israel. Nasa 39 sa aga. Ladies, para wala sang order under, tumarka Klinika Spore Biotics. Kung nagakaon ka bala sa mga mamatikaon nga pagkaon na Sir Marborca, Sir Gerald Burgos na Nangonan, tapos kakutoy-kutoy ang san mo bala Sir Dan Calvo, Professor Luis Aldivar, Sir Jardwin Dongor, Sir Bemboy Ilumba, tumarka mo Klinika Spore Biotics. Sir Noel Arnaiz kay Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz sa Poblasyon D, Duanyas, Iloilo. Sir Bebo Soloso and Ma'am Betty Aclaracion Soloso sa Duanyas, Snack Shack. Sir Randy Aclaracion, Ma'am Rowena Aclaracion sa Tikod, La Paz.
Marborca Twinkle de la Peña, Ma'am Catherine Ibuena Poras, birthday greetings ma'am. Kay Ma'am Gemma Cristali Sumido, Ma'am Gemma Cristali Sumido, Jerlan Sumido, kay Jeresa kag Marisa Sumido, good morning. Ma'am Precious Jocares, kay Ma'am Jelay Solidarios, Ma'am Jelay Solidarios, solid sa newscast kag sa foro, kay tinaga-office mo. Sir Dino Takayon Diloria, Sir Dino Takayon Diloria, kay Mrs. niya. Anong ala ni Mrs. mo, Sir Dino Diloria? Sir Dino, nagapangabay lang ko sa imo, hindi ko pagtawag palihog nga idol. Ted lang, Ted. Thank you, sir. Thank you sa inyong appreciation. Vivian Pagtulunan, thank you. Hindi lang idol. Ted lang, Ted. Alas 6:41 sa aga. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Ginanunsyo sang Department of Energy nga nagdubo na ang presyo sang crudo sa world market kahapon June 24, 2025. Sa Malacanang press briefing, ginpahayag ni Department of Energy Officer in Charge Sharon Garin nga sa karon yara sa $69 per barrel na ang presyo sang crudo sa world market nga malayo sa triggering factor nga $80 per barrel ago ipanagtag ang fuel subsidy. Angon sini hindi pa mahambal sa Department of Energy kung dayunon ang paghatag sa ayuda o kon fuel subsidy sa mga affected nga sektor. Sa reference rate, 185 pesos and 98 centavos ang baylo sa isa ka Kuwaiti dinar. 57 pesos and 58 centavos ang baylo sang United States dollar. 39 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 91 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 33 centavos ang Hong Kong dollar, 70 pesos and 92 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 93 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 84 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 18 centavos ang Australian dollar, 152 pesos and 70 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 34 centavos ang Saudi Riyal, 44 pesos and 66 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 75 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 68 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 67 centavos ang euro, 42 centavos ang South Korean won, 8 pesos and 2 centavos ang Chinese yuan, 49 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 48 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 93 centavos ang Denmark kroner, 66 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 41 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 1 centavo ang Mexican new peso, 34 pesos and 39 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 71 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 22 centavos ang South African rand, 6 pesos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 93 centavos ang New Taiwan dollar. Good morning kay Sir Glenn Diaz. Sir Glenn Diaz, ang pamilya Diaz sa Deca Home Subdivision Santa Barbara. Salamat sa inyo nga wala sang kakapoy nga pagpamati kada adlaw gid. Blessed morning kay Vice Mayor Nonoy Elicer Casiliano Chavez sa Pasay City. Mayor, kumusta ikaw? Kay Sir Taboy Palabrica, Sir Riming Castor, kay Ma'am Toneta Casero Toledo. Mga grupo aga pamatigid. Thank you also kay Sir Jerry and Nelson Labley sa Macadulon Hills. Sa Buwang Lambunaw, Pastor Adel Nathan Caspe, Sir Samuel Leisa, Ma'am Isabel Leisa, and Ma'am Denden Larry Bell Leisa Caspe. Kag mga teachers sa Malagit, Lambunaw, Iloilo. God bless sa inyo mga ma'am kag sir. Juji Borbano, Jovel Consular sa Magsaysay Village, La Paz. Kapaningding na balay si Sir Jovel Consular kag si Binoy, Ma'am Joylyn
Sino si Ma'am Joylene man? Basta Ma'am Joylene, hambal ni Binoy. Ikaw, Binoy, ha? May pitik mingaw kagid kay Ma'am Joylene mo. Inapaagi mo pa di sa radyo, ha? Ikaw talaga, ha? Aldrin Bere, good morning. Ma'am Raquel Gubatanga, Gemma Crisalis Sumido, Jenny Rose Acol Ordena, Nening Barlan Pagayona sa Pasig Vacoma, kay Ma'am Thelma Padrii, sa Libuo Pasi, Jesse James Garvillas, and birthday greetings kay Sir Daniel Recabar, Sir Tonton Recabar, from Sir Jesse James Garvillas, Ma'am Anali Salvadico Celorio, sa Kalduhan and Sisling Restaurant sa Santo Domingo Arevalo, Sir Eden Celorio, kay mga warrior ni Ma'am Anali. Salamat sa inyo. Kadamo nagit sa inyo. To God be the glory nga nauyanan ninyo ang aton diri nga program. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa inampang, wala sang kabudlay nga ginlutos ni Filipina tennis star Alex Ciala si Lucia Bronzetti sang Italy sa score nga 6-0, 6-1 agon makasulod sa ikaduhang round sang 2025 Eastbourne Open. Sa sulod lamang sa masobra isa ka oras ginpakita ni Yala ang puwersa sang iyahampang bato kay Bronzetti nga karon may ranked 59 sa kalibutan. Matapos magpata sa 1-1 sa second set, lubos nga ginkuha ni Yala ang kadalagan. Makasambuan niya sa round 4 of 16 ang magadaog sa hampang sa tungananday Sonay Kartal sang Great Britain kag third seed Helena Ostapenko sang Latvia. Las 6:49 sa aga. Gada mo lagi sila, salamat sa inyo, ha? Sa South San Jose Molo. Nagapamati sa kay Alexa. Actually si Alexa ning nalagas nila, eh. Kay Kapitan Arnold Villoga, Arnold Villoga, Beatrice Defensor, and Sir Roland Leopard. Sir Roland Leopard, Ma'am Beatrice Defensor, Kapitan Arnold Villoga. Thank you, Sir Liam Will, Sir William Zapanta, Toto Rans and the Angel, and Mama Gingging Avelosa. Las 6:47 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Balitang Entertainment. Nanindugan ang actress kag content creator nga si Ivan Alawi nga hindi siya isa ka homewrecker. Sa iya bago nga video sa YouTube, ginpamangkot ini sang iya nga utod nga si Mona kung nangin rason bala siya sang pagkaguba sang isa ka pamilya sa diin. Nagsabat ni nga wala siya ginpadako agod mangguba. Kag ginarespeto sini ang konsepto sang isa ka pamilya bangod halin siya sa isa ka broken family. Kumalumduman sa tinaligan nga bulan, nag-file ang anay asawa ni Bacolod City Mayor Albe Benitez sang affidavit batok sa iya bangod sa ginaligar nga paglapa sa Section 5 Republic Act 9262 o kon Anti-Violence Against Women and Children Act 1004 sa diin na ulamid ang ngalan ni Alawi. Basta nag-uupod sila ni Mayor Albi pakadto sa Japan. Nagdungan lang sila, nagalinya bala sa pasulod sa aeroplano. Dungan lang sila. Tinatabuan ng ina. Ano yung ginareklamo nyo? Malagaw yung isaya sa Japan, hindi nyo pagpalagawon. Pero karon ko nagtabuay lang. Pero may lang nga nagkitanay kamo sa merkado. Organi sa mall. Tanong lain da. Kaya nag-hi, hello. Hello, Mayor. Ivana, how are you? Can I join with you? Ay nyo, blagay na, tawaan nyo ka malisya mo. Hindi ka mo magmalisya. Rodney Suda, Jonel Espanyola, Sir Dennis Delfin, Sir Larry Praso, ay Sir Melchor Recto, sang Light of Glory Taxi Hyundai 142. Rose Cabangal Limbagi, Akasya Carinderia First Restaurant, kay Ma'am Mirna Lago, Ma'am Malu Lago, good morning. Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, and Sir Digol Tribunal sa Tintin Turo-Turo, sa Bangka Cabo Airport Mandurriao, Lars Vulcanizing Shop, sa Tansa Timawa City Proper. Thank you mga sir. Nagdara sa South San Jose Molo, Ma'am Beatrice Defensor, Kapitan Arnold Villoga. Isa to, sinungalan niya to. Thank you. Papa Ben, Girly Salarosan Sanoy, Nicole's Eatery and the Batsoyan sa Banga San Jose, San Miguel, Iloilo. Nambal ni Ma'am Laura, friends lang. Correct.
Inyo abe, ginatawaan nyo ka Malaysia? Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Attention sa mga palahubog! Sa Ghana, ang Ghana, West Africa, ini paserbab mo, Sir Dan Calvo. Mga maitom dito ang tawo. Ginatagan sang asosasyon sa mga palahubog sa Ghana ang ilang gobyerno sang 3 ka semana. Agoy panubuon ang preso sang makahulubog nga ilimnon. Ang Drunkard Association sa Ghana, isa ka bantog kag malapnagon nga organisasyon kung sa diin may ginabanta 6.6 million ang mga member sa bilog nga pungsod Ghana, Sir Glenn Celestre. Sa post sa X o kung anay Twitter, ginpakamalaot sang presidente sang asosasyon nga si Moses Onya alias Dry Bone ang padayon nga pagtaas ang presyo sang makahulubog ilinon bisan pa sang pagbakod sa ila national currency nga SEDI. Nagmarcha ka nagprotesta ang mga dismayado nga miyembro sang asosasyon sa mga plahubog. Kagindoso sa gobyerno nga panubuon ang preso sang alcoholic drinks. Kung diri sa Pilipinas, kamarcha sila kon magtaas ang presyo sang gasolina, ibagsak, makibaka, makikanding. Dito ya sa Ghana, wild ang mga palahubog to mo. Ayun ang gani ko, sila magambal kag namahog nga. Hindi nyo ni pagpanubuon! Mamaoy ko di! Kadlaw si Sir Jean Ray Seaman, Arnold Sikat Gutierrez, Sir Rene Boy Verola, Verola family sa Atabayan, Tigbawan. Good morning! Ang Dios amo ang tanan para sa akon. Iya ginahatag ang tanan ko nga ginakinahanglan. Ang akon kabuhi ara sa iya mga kamot. The Lord Himself is my inheritance, my prize. He is my food and drink, my highest joy. He guards all that is mine. Salmo 16:5. He who avenges murder has an open ear to those who cry to Him for justice. He does not ignore the prayers of men in trouble when they call to Him for help. Wala ginakalimtan sang Dios ang pagpanawag sang mga kubos. Ginabalusan niya ang mga nagapaantos sa ila. Salmo 9, versikulo 12. The high and lofty one who inhabits eternity, the Holy One, says this: I live in that high and holy place where those with contrite, humble spirits dwell, and I refresh the humble and give new courage to those with repentant hearts. Amo pagid ini ang ginasiling sang labing mataas nga Dios, ang balaan nga Dios nga nagakabuhi hasta san-o. Nagapuyo ako sa mataas kag balaan nga lugar, pero nagapuyo man ako upod sa mga tawo nga mapainubuson kag mahinulsulon para mapabaskog ko sila. Isaiah 57 verse 15. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Blessed morning, Pastor Domingo Vicente. Pastor Domingo Vicente sa Leon, Iloilo. Pastor Rodney Ciudad, Pastor Ronilo Pancho, Pastor Jamie Tiham. Good morning, sir. Sir Ricky Manaay, Sir Win Catalunya. Sir Win Catalunya, good morning. To those who are sick right now, I declare complete healing. Sa tanan niya nagkabasakit, receive your healing in Jesus' name. Ang oras alas 6:55 sa aga, oras dulong sang Mighty C kag DTX 500. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante.
Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5, Alex Escalay. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.